Manughatag sang tanan nga kaalam, manunudlo sang tanan. Hatagan mo sila sang husto nga pagpalangga, kag paghangop suno sa tagsa kahuna-huna kag balatyagon. Hatagan mo sang paghangop ang ilabatan-on nga mga panghuna-huna. Kabay hindi sila magkataka. Mawad-an sang paghangop sa ila sa mga ginatuduan kag tuludluan. Bugayan mo sila sang mainantuson, kag malawig nga pasensya, kag paghangop. Kayang dalan pakadto sa kamatuoran, hindi mahapos. Ipadumdom kag ipaathag mo sa ila nga hindi sila dapat magkahadlok kag mawad-an sang kusog. Kaya ang nagligad niya kabuhi kag ang palabuton hindi dapat kahadlokan. Tudloan tani sila kung paano magmalipayon samtang nagapanglakaton sila subong sang paglabot namon sang amon nga handom. Hatagan kag bugayan ang mga manunudlo nga nauna sa amon kag ang tanan nga nahimo kag ang ginpaamit nila sa aton napuslan manam. Ipalapnag pagid ang inyong mga maayong buhat kag kasanag nga nagaputos kag nagalikop sa tanan nga mga manunudlo. Makatindog man sila suno sa ila hinambalan, matunan Manila magpalangga kag maghigugma suno sa ila hunahuna kag dikta sa ila balatyagon. Mapasanyog nila kag mapaatahag subong, mapaambit suno sa hutik sang ila tagipusoon. Kabay pa.